Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga po sa Matag Parabati, Region Wide. Karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 5. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa Granda, liwat na banaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sining nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadurunggan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2, Cruiser Patrol. Kaya na pa nagkarambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder, back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa update sa mga balita national, balita international, breaking news, flash report. Ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower. Dito naman sa Barangay Talog, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sininagad ang inyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. 1 ka oras, 6 ka minutos.
nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa Miyerkules na to sinigapagparagad, manaya-naya ang lakat sang panahon. Although nga kung kaisa hindi ta mapapaktan, may mga pagtupa sang manipis nga ulan, no? Way kita sang LPA, way kita sang weather disturbance. Sili sa pag-asa ang hangin amihan, amat-amat na nga naga-die down. Let me remind man sa ato sini nga mga tagpalamati, ha? Along kita sa Omicron variant ni. Importante na pagpabakuna. Pag nakompleto na, may chance sa booster shots gid. Kaya nga aton masaming pag-maintain sang aton sini nga health protocol. Mga pulubag-o naman nga mga variant ando nagatuluhaw na mga doon ni maintindihan kay na no duway katapusan niyaw katapusan ang aton nga pag-antos ni mga muning istorya. Abi ko kay malampuwas ng 2021 makaguluginhawa na tas virus, pero may mga doon mga nagalutaw naman nga bulubag-o nga variant naman ay naano nga sitwasyon sa France, Israel. So, hindi mayo ni ang dalagan sa sitwasyon ta sining tuig 2022. Sige lang, importante buhi lang. Kaga mo na silinta permi, sulit-sulit, health protocol, pabakuna. Ano na ang aton kalaban. So, hindi maintindihan nagatuluhaw nga mga bulo variant mutate. Kamusta nga aton nga mga suking at tagpalamati sa southern part sa Negros Occidental na amat-amat na ginman restore balik ang power, pero ilisipon pa lang nga mga bulo barangay sa southern part sa Negros nga naapektuhan sang bagyo udet. Hopefully matapos-tapos na kay bisan paano baka gulo ginawa kag masulusugan man ang mga madulom nga porsyon ng aton nga mga barangay, mga banwa kag syudad sa southern part sa Negros Occidental. Ayos, isibo na walasan sa inyong Marilao Action Radio Philippine Standard Time, las 9:57 na. 3 minutos para bilin antes kita mag-aungo sa takna nga alas 10. Nagabi dira kay Madam Ibuni Butser sang Germany. Kinatamyayo lang iya nga mga pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Kay Juani Mel, pa-check attendance sila. Upod kay Connie Laparan. Ara na sila. Sa Naigata, Japan, ara gali si Aiko Takachi. Aiko Takachi sang Naigata, Japan. Monitor man sa gali sa Iloilo City, ara mangani si Ricardo Piñafloro. Toto Rejan Tan Villalon, ayong gabigid. Sa iligaran, ara man si Joshua Christopher Bilaswa. Bida Abaw, mayong gabida, si Babes Tordesillas. Dara sa may asenda Mars Transloading Maaw, gamonitor man siya. Sila ni Felizy Binzola, kag ni Glory Tumpag Alitaw. Si Simon Lorenz Villarias, pa-check attendance lang. Tamyaw yaman si Mrs. siya. Mga pamilya Balsomo, Dalpatan, Labiana, Dilocario, napaurok-urok sa may Silay City.
siling ni Simon Lawrence Villarias. Si Connie Laparan, kami ay man ang pamilya Laparan, Labanyego, kag Isparisya. Patamya, wala na kay Kwan, Connie Laparan, sang Pandanon, DSB. Quezon City, ayong gabi, si Lobaton Ani, dara sa, sa Amnan, sa Aman Hordan, gamonitor man sa aton, salamat kita. Kay Noel Amiskua, Donald Kabasag, uy, kay Kagawad Glenn Burgos da, mayong gabigid, sa iya drati ayon, sa iya nga mga alaga. Ayos, check si Action John Diaz, unang report sitwasyon sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action din na busog sa patrol, Miyerkules, no? Okay. Action din, lipat ko. Hello, si Action John Diaz na eh. Ano man sitwasyon man, idi na busog li Miyerkules. Doon ka pa balo-balo nang yun yung may edad tao? Doon ka pa balo-balo ka nang yun yung may edad ka? Hindi lang nakita ako na kayo. Nagtulo TikTok ato kayo napod kay Madam, kaya kay Paps mo. Aligat pa to ya? Sa dito nga lugar man, nakatawhay to kado kahawa now. Di ba na? Tiliktokan ito saya, yung katuan ito na ako para tiktokan. Oo, may mga dala ka mga silhi, ano, Operation Linis. Kaya mga bulig-bulig, munta pulo paninlo. Kaya mo na sa maton nga kwan mo. Gali, ikaw gitong team leaders to. New Year's resolution. Ina. Paninlo. Operation Linis. Kaya para daw, post lang mula ako. Kaya iba nga New Year's resolution, mama nga, hindi na ako mag-shopping, hindi na ako mag-amuni. Ate, ara yan, New Year's resolution, maninlo. Kaya para matuman kita New Year's resolution. Ate, aragid, nagtupakid. Kaya naglaya mga paninlo. Kung hindi mo kay Kigan, kaya ni M. Saboso, ya, kung di kayo maninlo, ya. Grounded ka, grounded. Daw laban ka sa grounded kay Mami Ems. Oo, mo ganyan dapat. To, dapat imo kwarto, imo ganyan tinlo. Imo kay kung nyo patinloan, hindi ka pagsigaan kwarto. Tapos kagit ni grounded kagit ni Madam Ems kili kung di ka maninlo, gali. Yan eh, man. Amo na nga na obligar ka gali to. Oo, pero tinami man kung tinlo ang kwarto, kaya kung magsimot, kabla wala yabok ka kadala. Oo, namigin. Bisag gamay lang kwarto mo kung plastado, do at least do happy ka ba maglantaw, bla? Yes, pero kita, sunere ka muna na, paresi mo, grabe, gidya ka, kwansi mo ka organize, wala ka tinlo. Ako ya kita, yati medyo lapta-lapta, kaya mo. Oo. Sige, makita, gamit ko yung laptop, pabay, ikaw yun. Bailan da. Ano naman. Galing kito ka kwalang galing daw hindi kinami ang aura kung mga galinaptada, gahigko, nibla, no? Yes, so, amra sa atin, siniwa caption, si Action Eric, siya ginalaga pang imo sa New Center, ya? Natabuan to gani, nga pating news item, ginimo, di pagkagaw, nakalimutan. Amukos na katinlo mo. Oh. Di sila sabto news item, actually na imusan na sinero, Ito talaga na puta sa basurahan. Pagkaaga, di na itong blasaw. Hindi kayo doon na daw kung blas balay bla mga imos bla daw nami bla kun daw plastado kag daw tidlo bla di na pakapati patex na no. Yes, nami gid ka ka kon man di bla sibod sa paradawan mo. Gani man kag muna nami na. Oo, pero nami man niya kung kita may medyo do gagamo-gamo man presi sa enta. Sa? Kaya do medyo gamo di mo. Sa din? Sa NGC, kay ari naman yung mga tao, ari naman yung mga nagabaligya. Kompleto naman di sila subong, may mga nagapalupad burador, may mga nagabaligya sang kung ano-ano, di mga nagasiga-siga, nga ko ang bata mo dalon mo di dapat may kwarta kagid. Kaperte man dara man baligya, nga nabaligyaan niya man sang siga-siga, yang bata man, si ang bata, makwa na iya. Gani? Maingos, ginaya sa ginikanan.
Kung hindi mo pagbaklo, ni Bian kasang bata mamaoy di sa NGC, ikaw luya kay tulokon ka mo, mamahay na ano man isa nga. Di ini bakla ng bata. Yung mana mo na ganyan, ko kay Papang Nixon. Oo. Na kung maglagaw di sa buwas, dalon yun iya nga manggad. Oo. Weekdays na mo tao mo ni? Oo, damo, di sa auctionery, may mga nag-picnic-picnic, ang iba nag-bit-bit pa niya po, nag-humla, di sa huluhabol, lila kag banig. Kag diri nagakuan kay kanami di sang sang tiyempo kanami clear skies pa daan may mga bulubituon ko pangatulot lang ang laon kag mabugnaw ang huyop sang hangin. Most likely makita ang damo tao ya mga weekends mo mga nagaling ampot Biyernes, Sabado, Domingo, pero sumong ya Miyerkules na mo tao gali da. Oo, damo tao na ganyan hambal ko kag yun pa magpatanay kami ni Papang Nixon ano subong man Sabado, Domingo gali kay Miyerkules pa lang yan. Kadamo na sang tao, ti, sindihan naman sila, paliwa-liwa, Diyos, especially mga kabataan. Mas ginapili na lang nila, na diri sila sa mall. Ay, kung sa mall, kasigi ka mo lang liyong mo, labi naging kung wala ka kwarta, kailangan maano ka to. Kailangan nga mapungko ka lang to sa fast food o kung sa restaurant, kung mag-order sa service water, hindi man pwede. So, diriya, makadala sila pa nyapon, makatulotambay pa, lantaw-lantaw di sa view, ang mga bata, makadagan-dagan pa hampang, makapalupad-lupad burador, ang iban diyo, mga naga-date-date, mabulagay mo sila gyapon. Dito. Ang iba niya, nagahungipay, fishball, doon sa wayon, kung nag-itini, pwede mo? Share sila daan, pan. Oo. Ang mga itong mga bulag, gyapon din, no? Ha? Mga bulag tablaga masaya ra gyapon no? Wala na di sila auctionery. Wa iti guro laban guro ang ila de schedule guro kwan Biyernes, Sabado, guro Domingo. Sa mga guro weekend makita mo na sila sa mall naman subong mo, nag-level up naman sila. Oo, may mga pwesto naman na sila sa mall, ang blind massage kag ti dira man ni galing kit medyo nagmahal-mahal lang sa una. Kwan pa love offering pa. Subong niya may taripan na. Kung pamasahe ka sa imo tiil, isa nga dala sa imo, pasahe ka sa imo likod, dala kamot, 30 minutos, 250. Whole body. Oo. Ang whole body mo nang daw mahal-mahal gro? Kuan na, subong do 450. Ito mo nakita ko sa SM, kinayara na blind massage. Grabe, The no? whole body, do 450. Ti wala labot, ti. Siyempre, ugali. Ito sang pamatasan yun sang Pinoy, wala labot sang bayad, maktik pagid mo. Gani? Ti, butang pa, 500. Kaya 50 itip mo. Ayun, 50. Ganit, ako na nakisa, 20. Okay lang man Gani? Galing kita, maluoy ka bala. Yung pisil-pisil, yung ng mga hangin-hangin mo sa likod. Kunara sila din sa mall, ano man, gabayad man sila? Yes, gabayad. Di sila kami ara sila pwesto, generic mo, dra na sa wings ng SM. May pwesto na da sila. Ako na gani, nag-video mahal-mahal ang ila rate, kaya ara sila sa sulod sang mall. Gani. Ito sindihan mo nga, bayad man da sila sa ilang renta. Correct. Kadamo naman da sa ila mo. Gamay na sa pwesto ko kadamo sa ila. Pero ano man na, damo man nagatultol man sa sila, generic. So mga kaya nami, magiging sila magpisil-pisil, makuan ko man bala, makakas na yun, gusto nga mga stress, mga hangin-hangin, dira. Galing kaya nakakas man ang kuan mo ang panapa ang bulsa. Sige lang. Kung may sobra, kuha lang pulo masahe lang yan. Oo, kaya nami, man ako kinanlan, isang lawas mo, pag muno-muno, kaya di masahe, do karami na lang masahe. Kaya kisa bala, kabdo-kabugat sa imo abaga, no? Kung tapos mo masahe, bala, namin doon ibarikutot, pag itulog, kapiyar ka sila. Oo, doga. Kagdo ga mag-an, gidi generic, imo lawas, sa stress na mo, sa hindi lang siling mabal sila nga na stress gid wala ka man do pamugat niya di ang mga hangin-hangin na iya ara gina sa atong lawas dala pa nga stress siluton dabi mo sayon di mo ulo ba kan nami stress ay mo grabe lang kamot relaxation gid nga ginatawag bilog ng lawas mo masahe na may matsag mo pro. Oo, kasi alam nga na regaluhin man ang kaugalingon mo especially kung nagmakabaka ka dira trabaho bagay. Pwede man na, yung pangabudlaya, no, man na, galing kay Tikis, bala, makapaminsa naman iban, ang
400 sa 500 ko ni bakal ko na lang isudan sa balay. Ako na lang mapisil-pisil sa abaga. Damo pa makakao, no? Oo, amo na galing kay ti sa subong do matamat naman nagbalik ka naton ekonomiya. Kabay pa nga. Kabay pa? Natap na gitong Omicron variant niya sa diri sa syudad sa Bacolod kasi amo man tong report nga gindiretso man to sila sa hotel diri kag na wala kagwa hasta nga hindi na sila makalalaton. Gani. Kay amo nang kakulbaan naman sang iban kay suguda naman nga di makita na sang DOH naman ba si butang naman ta palayo lang sa taas naman bala nga level kay di high risk naman sa buong Pilipinas no. Kay ang Hong Kong in fact gani Action Eric nagban niya sa mga travel sa 8 ka pungsod isa dira ang travel halin sa Pilipinas. Gani. Hindi naman pa mabaw kung kami niya sa day off ko sa Domingo mo sa Hong Kong Disneyland kasi paano naman hindi ko pa kasulot. Ginba ng Pilipinas. Ginba na mabalik lang ko tani pagkahapon. Kadtong sa aga, limitadong budget ko, wala ko pang hotel to. Balik lang ko yung sa hapon Galing kiti may kwan-gid, may ginban-gid. Oo, galing. Kaya wala kasubo, kis kay ambal ka ba lang manong sila yung fully vaccinated naman to halong naman ko pero sa itindihan mo man ang rason nila nga sila halong naman to kag ginahalongan nila nga hindi to makasulod sa ila man o hindi to maglakta sa ila kag hindi ikaw walang maslain na kung ka po si Bangdan mo parehas to bala sa kabadumduman mo to nagsikat to bala si poblasyon girl to bala Gani. Tigwin chua to bala nga gin putikal-tikal ya pa nga may kilala sa quarantine to na mo to nga pag-abot ya pagkadugay-dugay pagdulong siya nagwa sa hotel kung nag-party-party sa iya ya naka-proud ya pa iya ya kanami kitulod sa takom ni kwan bla higot sa puno kag isan sang pula nga subay tanawon pa be nagbay lang ako titoy lang subay mo kasi party-party na sa sao sang kapol sang kotot sa subay mo wala siya amak mo pila po yung lalakman niya nga nag-positive. Yan May mga pamilya man to nagpinuli ko sila pamilya Diyos niyo, marimar na lang ni ano na lang. May mga tao gid sa Japon nga mga inconsiderate. Kag wala gid sa Japon, wala nagambal sila nga wala gid sila pati sa COVID-19 na. But igoon sila sa COVID na kung nang taon pa makambal ko sila nga wala sila gapati sa COVID. Kasi iskandari gani sa syudad sa Bacolod. Kagina, nagalibot-libot kami ni Papang. May ara, gidi sa gihapon, yung nga nagalakas ng dalan, nagalakas sa dalan, gawadang, wala ga face mask. Ano niyang plano yung kabuhi, yung siniya ba? Kung, sa, niya siguro, ang slow progress, yes, ang suicide, ya. Ito, ang punto na nila sa iba, ministerya, kung nga ba nga, wala kayo ga face mask, ha? Sabat ako nga kaya mga kwan gani mga palaboy-laboy daw mga gapangayon higad ng dalan ang buang daw sa may NHS daw sa dalong station daw wala ka naga-face mask wala ka na COVID wala ka lang yung kabalo basta iya carrier na sila kasi asymptomatic lang bala kaya may mga asymptomatic na nyo wala sila yung sintomas ang COVID-19 basta kung manilalawas yung positibo sila kaya mo na yung saligan mo kasi sila yan immune na gabi na ng immune system nila kasi nagdako, nagtinmil kagara na sila sa higad sang dalan tanan ngayabok dira tanan higko na immune nila lawas ikumparar man mo kagalingon may mga mo na balagapon ng mga mind setting Action Eric tikis amo bas ka lang sang kwan sang paking istorya kay paking bato nila ila napatihan bala ba pero amat-amat na disubungan nagtulutawhay ng NGC kaya amat-amat na nagpauli kay lapit na lang ang curfew ang balantaya naman ay upisa sa Sunday January 9 to start ang election period ang aton siniya kapulisan na istorya natin si San Martir kaina magapatigayan sila sa mga random scheduled checkpoints na kay patuman naman ang COMELEC gun ban Action Eric. Para sa duga natin ng report, bantayan ka ng sa pabalik report dito sa Action Night Patrol. Action Idan Aboso,
Mga kaaksyon din naman sa Pinas, labutan ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kinaksyon natin na boss. So there you have it. Live report sa Patrol 2. Ipat ko sa aksyon na din sa Miyerkules ng edisyon. Aksyon dyan, diya sila day off, you know? Balikan talaga sa aksyon na din na boss. Sa natipo niya sila nga ma-report sa paglibot-libot sa pinaka mga police station diri sa Metro Bacolod. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutim. Standby man sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Kag-aksyon Arlo Ticar. May gabi nila kay Christian Monterde, kay Engineer, kay Emmanuel Ray Loktugan. Monitor gid sa to, no? Si Madam Jocelyn Song Comidja may gabigid. Maman kay Nong Roy Torendon. Kag kay Toto Rex Tito. Toto Rex Tito, ha? Para kagalida. Si Noel Amiscua, ara mangane, oh. Si Regan Mansya. Kami lang si Mimi Pablo Mansya. Kaon ko no apple sa progreso sa Barangay Takuling. Si Homa Lumina, ara man na. Si Rosalina Arellano Espadero, kag si Madam Luthel Bunda, pa-check attendance lang. Bawas Toto Fernando, Bongbong Narciso, ara manggalio. Si Giranza Barilla, kami lang asawa is Jessica Barella, para sa may Villa Anghila. Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagar Jr. sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan, may gabigid. Samon nga tisoyon gwapuhon kag mapisan nga SK Chairman sa Barangay Panokoy, Toto Carlo Balderrama, may gabida. Sa mga pamilya Abapo da at Barayuga. Ano po gani ang iba nga pamilya da Toto Carlo kapamatikan na siya. Toto na muno bra sa ako now. Why mo giko na tamyo da Abapo pamilya lang na kilala mo. Kaya manang Milbada may gabigid. Balderrama, PPM ni sa Toto Carlo Balderrama nang kapamati bala sa aton na sa imo da teritoryo kay lamahuya man tayo permi nga ginamuno na ta nila. Toto Sami Roger Awingda mayo nga pagpaurok-urok kay G-Mag Hamantok. Kami lang si Eugene Makilan Mabugat, happy 21st birthday. Ay na kay manang Jocelyn Song Comidja. Sa Tarisay ara man si Dondi Blancawa. Ayos! Sige, check na mga report na. Gika sa to sila nga mga-correspondent. Gapa urok-urok, gid. Si Pelton Lipurawa sa may Purok Sabis, Bilamonte. Madam Vanessa Mayo. Ano na nga pagparok-urok sa Minnesota State, USA. O si Pina Locsin Hinirato. Check attendance man siya. Unang report ni Aksyon Roger Gutib sa bahin sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Si Mr. Ruben Torres, ara man sa ato nga linya, no? Ruben Torres. Aksyon na Roger, may gabi, please come in. Yes, action right, may gabi sa ato mga aksyon, sa ato kining mga balita, gikan diri sa Maya. Ato mga kining area of responsibility, action erek, medyo mabulubog daw sa bugang panahon. Ako sa siyudad San Cadiz, kag norte ka ba sa probinsya, sa Negros Occidental. Sa pila ka mga police report, may dakop nga duhatanan ka mga persona sinere kini may kaso nga pagkatuban walang qualified thief. Tapos ngayon sila ang nagpangawat sila sining busing niya. Ang duha ngayon court on the act mismo ba magsiling ka dyan nga qualified team na dako-dako ang piyansas na mo. At kag daw dako-dako ni nga tubangon nila kasi kabalo ka daw mo ning mabugat tanan nga kawat. Oo. Ang tip na ito, mga simple lang na. Pangawat lang. Ang robbery, may force of entry ng pangawat. Pero ini sobra pa rin sa may force of entry, kaya matiara ka rin lang daan. Correct. Kag nangawat ka, sa imo siniginobrahan. Correct. So, kawatan nila, ang ila siningamo, nga mabuot pa rin nga tao.
sa gini nga tao, hapos man sa surehon kung ano, kaya problema, mga bahin sa mga pinanglan. Amo na nabudlay ko isa kay kung sobra mo na kusa nakakayo sa imo nga mga trabahante ko sa to ginabusahan Manila no. Amo ginaksunere kay balo kay niya nga natabo, hindi na niya makaisa mo, ti magkaduang bisis na wala kay mayara na kadto nga natabo nga ti mayara nga na-recover nga item sa isa ka nagabaligya sa scrapan ko sa junk shop. Oo. Na sa diin, item man ini nga ginkuha alin sa garahe sa sining abi nga taga-panagiya. Kung amo gali hindi kay isa ka beses sa tabo gali damo ni nga beses. O, tiging patawad na to naglikad. Nablang ibalik mo wala na ang bisan paton nga daw may bala na. Nato na kaya na Japon ang imo wala nga pagkaringin mo ay mas tawo bla. Gani. Amo ni siyang tawo kag busing ang masiling naton nga mataas-taas man aksiyonere kaya sinipagpasinsya. Okay. Tawo man nga nakaintindi man kung isa nga tawo kapigaduan nga matintar man bla. Pero ti kumparte sa pagsweldo kapag atag sa mga benepisyo. Number 1 yung aksiyonere ka tao kikilala tan Oo. nga natamod ginaksyonerek sa pahinanglan sa iya man nga mga tao kay man ang iya siniya nga paginsindi nga ang iya tao mo niya man power nga hatag kaya sang iya sini nga income. Correct. Amo na nami ang mga employer kay insindi bala ati may iba yung employer hindi ba kay tanan na man taga generalize pero may iba yung employer nga sa interest man lang iya ginatanaw pero ang behind siya ng trabaho sa tao blaya ko sa waya man sa ginatanaw mo. Tiyo mo na yung mga employer sila mo hindi man niya tanan kundi mo na mo na ginasumod mo na yung bagay nga abusakan ka mo na yung bagay nga pero hindi gibantuod sakto dahil kay kung sila na sukot pa bagay-bagay bala. Gani. Sabila ko kung hindi kaya mo kontento kag daw hindi kaya mo nabisang mga ginahatag nga pribiliyo sa imo kag benepisyo mo na sa ginabrahan mo. Pwede ka man niya ka-resign ka mangita sa iban. Meron ako isa nga mga employer ko isa I mean mga trabahante nga gatinuntong ko isa kay mismo man ang employer doon hindi makinsindi sa trabahante among to the extent kung isa nga ahaw benepisyo na nga amo man ang saligan sa mga gatrabaho sa iya nga kung mag-retire na may pabuton ba pero hindi pa pamahatag kompleto bla. Tamo lang sinere kay tamo to sa una to tabo to nga hold up to nga na dakpan di sa norte man nga kay employer nila ila kay ginulungan kung ba't itong duhagin pahalin pagkatapos gin kunsaba nila to ang delivery nila. Correct. Dapo na bisla kaya mo na pagkatapos sa ganun dakpan sila sa mga pulis gituan nila kung nga anong rason kung nga nahimo nila pero sila ko hindi niya pong bagay kaya matikrimen ina. Correct. Kung di kayo mo yung kontento, hindi ka kasako na sa ginaobrahan mo, pwede ka man niya pamutos na binagtong mo kag magsiling kung dugay-dugay na kulisir gaya lang kung nabisan pila lang si Presyon Peo May isip ako rin sa tudlo sa employer ko isang namadakpang na nangawat ko sa pasensyawan ka pa kadaga nga pa tsansa mo. Ay, sus, sabi mo, Aksyonerik, Lagsa na yung mga tao Lagsa ka lang kita tao, pag empleyado, employer nga mo na yung patasan nga, pasensyawan ka pa, yung spike ka na takpa ka na sakto. Rare na tayo yung mga muna. Correct. Kaya amo na yung classic example sa gina-report mo smong. Yes, Aksyonerik, kag isa pa yung tao kung nasa mo giniya, may kasarang na may aral. Siya galing kay sila, kung siya pag-adisay niya, kung nakikaya Sir Roger, mapatawad sa mga sila kaya masakrimen, Islam to las kasuguan na. Gani. Ako kung pagpatawad, dyan tiyaran ako ng pagpatawad Actually, ini ang ilas ni nga busing, utod din ni Senator Migo nga si Pupulis, mali siya muna sudan sa Cadiz, pero hindi naman diyan assign mo. Ang tagreklamo, hindi ka gamugin nakupla ko or di ako tapos nag-report sa yung watchman niya nga nag-iwat naman ko kaya mo na si Mr. Ramel Mansuito area siguro sige dadutod ni Police Lieutenant Colonel Mansuito? Mansuito Ay, si Sir Mansuito, di na subong nasan nga ni subong?
Dawara guro sa regional guro. Sa region, oo. Oo, sa region, Okay. sa region siya. Oo, dawara siya sa internal affairs lang mo. Okay. Ini si Sir Ramel Mansuito yan, negosyante ni saya, mula ka sa una nag-abroad, nito pagkatapos na nagbalik, nagpuntar lang sa iya mas ko galing mo negosyo. May mga tracking man siya. Ang ila ginalinan na dahil police si Colonel Robert Mansuito, magluto nila tinapay, yan ang ila nga ginikanan. Nag-alutod tapay may mga mayarin sila nga gamay bikirib lang. O galing ka tisubong, abot ko tinapay pa na sila kay siyempre tapos naman mga kabataan, tapos naman sa tanan mo, ila tatay na nagkakanto man sa rinderya, ganun di kag maanyada, na siyempre mo naman tao. Tini si Sir Ramel Mansuito, sa pagpa-record bala, upo na niya silang watchman nga si Christopher Asuncion, seeker niya kag watchman ini, kay kumuna ka may ari na siya di nga may mga dump truck nga mo na sumayari ni siya nga kwari bala sa Nereka. Ako nga ate, kung siya pa nga grabe ka budlay kuno sa nguna na nga negosyo, kaya kanamo katama kaya comply mo bala para nga makumpleto mo ang lisensya o ang business permit bala. Kaya magit man niya daw gaagi ka bala sa buko sa dago maksunerek ka. Hasta nga makakuha ka sang para sugod ang negosyo mo kangay na. No? Pero siling agin na tinguan kaya muna may ara na sila nga garahe. Dira sa may sitio Bulubulo, barangay Sinampaan, o barangay Tiglawigan, sino pa sa report, indua ka mga persona, yung karoon din sinado na sa bahin sa Cadiz City PNP. Amo, sanday, ang una, Direction Eric, amo si Jo Marie Aldea, isa ganyan mo si Adrian Elmission, Ordas, 19 anyos edad. Ang isa, diri, ginapangtaan pa mo next Eric, sang yabla nga, ining authentic birth certificate, EBC. Ang iya sining birth certificate, kaya siro sa report, minor ni edad kuno. Kaya gikuha nila ni nga duwa sa garahe matapos nga bitbit yun sako nga may unod nga injection pump. Actually, kasi sa report may bili ni nga 40,000 pesos ang ilas na ginkuha. Pero prior sini nga natabo nga nadakpan sila mga last stress pasado takla sa ngapon. Prior siya sa Nerek katong kinalikdan nga si Mana. Hindi si Mana. May basta mo tali previous nga incident. Nga kaniin may ara madlak sa Nerek kuha nga isa ka roller bearing nga nagalin man sa garahe sang sining lugar ni Sir Ramel Mansuito na nagabalor man sa Nerek 30,000 pesos. Pero ti ato nga natabo medyo may ara pa accelerate nga pagpasensya bla kag pag-atagsan ka o galing kasi tungod nga kaduang bisis na ni kasi sige dyan po naman nga din pa kamayo na lang nila nga patapos nga sinilakpan ini court of the act sang watchman kag pagkatapos tinawag na si Sir Ramel Mansuito at mo na gindala inasinerek sa bahin sa Cadiz City PNP agod nga mapasakaan sang kaso. So, di tinado na subong sa bahin sang Pento Custodial Facility kag watamatse kung bala napasaka din ang kaso kay na o kung bala buwas pa niya sinerek ang pag-ikutar agod nga mapasaka ang kaso batok sini sa ila. So far, kamuning madulog kang report kaya nga natabo ito nga nasapuan nga bangkay gin-declare na sa polis nga isa ka non-crime o kung makabig nga wala mas yung foul play bala.
nga nasital na sa puwan kako las 40 na ang ini nga bangkay ni Renato Brugo itraso 51 anyos kita sa may Don Salvador Uno Barangay Tinapaan sa report ang yan nga inom malinto sang bulag tuig bla ang inom siya tapos hasta nga nadula sa tunerek pagkatapos sinala ni Maho sa sulod sila ng pulian sa kuligin pangita siya siya gali ang napatihan nga natamaan sa kaumbog kag natulugan pagkatapos sinasinerek daw wala na siya makabalik na ginhawa. Amo nga napatay na sa kwan siya nga patay. So, report ni Kandari sa may norte nga mainsang probinsya si Cap Madeline Diaz nga bawati magkason mayong gabi. Si Sergio Nathan Diaz nga mumula sa Toto Jewel nila Ibazangko kay Toto Albec Poy Hinulan nagapamati isato si Mami nga mani pamati sa ton ang migo sa migo nunay manggubat si Nong Dolfo Manigos sa kag sa bugma si Fiscal Benjamin Maido kag Ma'am Linian Maido dire sa Parol at Provision sa siyudad San Cadiz nagapamati ba Toto Jose Buton kami Gonaldo Migolando Macruya sa Power Dream nagapamati man kag si Ma'am Judy Delmo. Amo nga ito sinimadulog na mga balita kag informasyon sa aton sini mga stasyon sa din kaman sa Pinas labuton kasi amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon ni Seksyon Roger Gutib naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Roger Gutib live report gikan sa Segundo Distrito mga police report. Si Police Colonel Consueto gali ara sa province gali sa planning division. Salamat kay Action Nelson Pateño. Josepina Loksinda mayong gabigid Josepina Loksin Hinirato Ariel Brillantes Agramonda mayong gabi man. Kay Mr. Mrs. Fred Ninya taga monitor sa ato no. Si Jolie Labado, si Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman, Deputy Police Chief sa Station Number 9 mayong gabi kag sa hepe da kay Police Major John G. Liba kag sa mga kapulisan nila sa Station Number 9 no. Para sa may DC2 Region Pearl Home sa Lihis, na-monitor man sa aton si Rodora Villanueva. Kamya ko lang dira ang gwapo ko nga habi Randy Barilla napaurok-urok gid permi sa imo. Alin kay Jess Villarosa Barrela. Salamat gid madam. Pamilya si Rosa Galido Alcansari dira sa may Villa Lourdes Panokoy ga monitor gid sa ato na. Labi na gid si Madam Evelyn Valderrama. Alin na kay Toto Carlo Valderrama ang panamya. Ayos, alay sa Segundo Distrito, sa ilota sa nauna nga distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Action Nelson, please come in. Yes, Action Eric, mayong gabi, balikan talang ang insidente kay nang vehicular accident diri sa may Banwa sa siyudad sa San Carlos. Mga alas 12:48 ang natabo sang udto kaina ngako na sa diin ginakasubo sang pamilya Hirasol kag pamilya Alfar ang pagkadula sang membro sa ila sining pamilya. Ang masubo-subo sini Action Eric kay manti isa ka pamilya gid ang nadula matapos nga ni sila ang arado sang sang water truck, 6-wheeler truck nga ginamaniho ni Michael Galgo sang 34 anyos sang residente sang Cartagena, siyudad sang Sipalay. Ang sitwasyon Action Eric nga ang truck ang lininisya sa may siyudad sang San Carlos
kag ang insidente nagluntad dira sa may Sitio Ulay, Barangay Prosperidad, Ciudad San Carlos para ibaluan sa aton sini nga tagpalamati action Eric gikan sa may syudad proper San Carlos City kung mag-abot ka sa Prosperidad mga more or less 13 kilometers. Kagang ini siya nga barangay boundary na ini siya sa nga barangay Bunga Don Salvador Benedicto. Ang imo sini agyan diri ka maagi sa may Don Salvador, lusot ka diri sa may San Carlos, no? Muni ang isa ka ruta nga imo sini maagyan. So ang barangay Prosperidad may liko man ni siya nga dalan pakadto sa may Kanlaon nga kung sa diin madamo sa aton sini nga mga manugutan, manog kumpra sang utan ang nagakadto dira sa may barangay Kudkod para magkumpra sa mga utanon kag ila sini ginadulong mismo dira sa may Bagsakan area sa may syudad sang San Carlos. Kung sa diin ang ining truck ang alin sa may syudad sang San Carlos kag ang ining motor alin sa may barangay sang Kudkod sundanay ini sila dira sa may unahan lang sang Prosperidad proper nga more or less 1 kilometro sa boundary sang Don Salvador Benedicto. Ang sa may barangay Bunga ang insidente nga nga nagluntad sang kamatayon sang isa ka bana, isa ka asawa kag duwa niya kabulan nga bata, action Eric nga lalaki. Ang dire ang senaryo ining si Michael Galgo nga driver sang truck, ginasundan niya ni ang motorsiklo nga ginasakyan nila ni Jomar Hirasol kag ni Angelina Hirasol kag iya sini nga 2 months old nga si Ijimar Hirasol kag sakay si Benji Alfar, meaning sa isa ka motorsiklo action Eric 4 ni sila ang gasakay. Ang sa single nga motorsiklo ang gasakay mismo sa ginatangke bla sang motor nga ginabutangan gasolina amon si Benji Alfar 10 years old nga amon isang nakasurvive sa aksidente. Tapos sunod amuni si Jomar Hirasol nagamaniyo sang iya sini nga motorsiklo. Ang sa likod ni Jomar Hirasol amuni si Angelina Hirasol, asawa niya 19 years old kag nakugos nila si Bibi Ijimar nga 2 ka bulan pa lang kay suno sa amay ni Angelina mga October 25 pa kuno na bata ni si Bibi Ijimar. So meaning masubra pa 2 ka bulan ini siya kag ginbawian na sang kinabuhi kay na sa aksidente. Now ginsalom gid sang motor nga ila gini nga maniyo nagsulod gid sila sa dalom sang truck kag makita mo action na Eric nga wala pag dali makuha actually ang mga bangkay sa dalom na gamit pang mga residente sang pala kag bara para nga kay kayon para kag makuha ning mga nabiktima. Dala 3 actually ni sila kay ning bata nga si Benji nagtabog ni siya pagkabunggo mo sang salakyan sang truck, nagtabog ni siya pakadto dito sa may Kalog kag nakasurvive siya, nabukol man lang ang iya sini nga naangkon, pero ining iya utod nga si Angelina kag ang iya kag si Jomar ang iya bana kag si Bibi wala gid ya nakasurvive action Eric. So muna nga suno sa driver kag sa pag-usisa man sa aton sini nga kapulisan ang problema sang salakyan action Eric ang pagkaguba sang trunk link niya, drug link sang salakyan, rason nga wala na siya nakabalik pa sa iya sini nga kontrol sa amo nga manibela. So ari ang kabahin ang pahayag sang driver nga si Michael Galgo. Pagkatapos ini interview man naton sa kay Benji Alfar 10 years old nga nakasurvive sa nasambit nga aksidente. Pwede mo nga sa isa sa ato
makita ko na ng motor nga iyang prino. Nasundan ko sa subidaw nga dulugon. Gabagrot iya prino. Tapos kargado sila mo. Apat niya sila gisakay. Tapos may karga pa sila nga daw sako sa likod. Tapos iyang buli kilabyo-kilabyo. Gisunod lang ko siya ato sa patag. Gisundan ko na tapos na pag-aksyon sa patag, lapit na sa patag, ang driver nagtanaw pa sa ako, naglingi. Paglingi niya sa akon, nagpahikat sa. Insakto na doon mga isa nang ikadupa sa ironis na siya matupong naman mga daw malapawang ko sa mobertikang ko na dito gid nga tabo ang aksidente sir nga nagkibot lang ko ang salakyan nagkabig pagato dito gid sa panakayon nga mag-asawa tapos pagbalos sa nubila wala na hindi ang nubila way na control hindi ko na makabig kay amo ko galing natabo natangtang na yang konta kwan Di kalin din. galing ka sa San Carlos pagato may Bacolod tani Napadto ka mo sa Bacolod. Oo. So isa ka mo kalin na duwa. Oo, isa kami kalin niya duwa tapos gasunod siya nagpaikad sa nagasunod siya. So anong size ang imo sa lakyan na kay saya? Sakam gid sa tunga sir. Oo, kay kadasik sang kabig sang salakyan kay kapangabig na akong salakyan mo. Likoon na sa likoon. Hindi sa likod, nakaagi naman sa likod, dulugon sa nga street. Oo, na gasunod siya siya tapos siya nagpaikad. Amo ko nga insigida gid nga ang salakyan naglisok gid nga dito gid gibuldos ang gid ang mag-asawa ang Ano panakay. na imo nga ginadala sa lakyan? Water truck na sa six-wheeler. Water truck. Oo. Pila ka mo kabilog nga pasayro nga sa imo sa lakyan? Ang ako niya pasayro ko sa babaw nga isa. Ay tatlo kag isa sa sulod. So, lima ka mo. Oo. Nya pagpunggo mo kamusta to ang May lang gid yung pasayro ko sa babaw sir, malukso ka. Tahi ko na sila. Kay natingala sila nga ang salakyan nagpaikat kag gibundol ang kwan kag tan-aw da nila nakita ang may pangpang sa kwan mo may stockpile ato sa kilid tapos may mao kani nga kahoy. Tingala ka sila nga dito. Ang upot ko tani malukso na. Galing kay ang duha daw na urungan ko nung duha way kalukso way nagiyo. Wala na lang sa kuno naglukso. Tapos tayo may kinalubong ang salakyan kay humok. Amo to pag naog ko ang bata galito nga daw anong katuig ko 5 ga kuana gisyagit sa manang. Gibi na sa paglili ko pagtanaw ko may bata gali nga lapsag sa dalom tapos ako ni dia. So meaning ang mga biktima ara pagid sa dalom sa Oo, sasakyan? ara pagid ang isa lang nga bata nga laki nga mga anong katuig ang motor na tabog sa way na naipit. Oo. Ang duha kag ang bata nga gamay ginaakos ang tatay. So mga pila edad sang atong bata nga gamay? Daw 6 months siguro. Lapsag pagid. Oo, lapsag pagid. Oo. Amo to nagkuhan ko dadali ko kuan pala. Gipala kong kuan sa tail sang lalaki sa dalom sa likid. Kutkot hindi ko makuha kay may mga bato. Ambal sa mga tao nga tanaw ambal nila jakan. Ano na sa highway? Hindi ba highway man na sila? Oo, highway. Nga subidahon sa taos Ano kadulog. ang imo nga guma nagkadto dito sa Oo, kilid ng nagas- mga tuta? Oh, dito sa nagkuhan kay pangabig na sa tumong. Way na control ang manubila. Oo. Di kun hindi na to makabig na sa dirigi na sa maliko sa to. So atong imo nga mga gimpungguan nga motor at auto sa kilid. Oh, dito sila sa kilid, sa side ko sa to. Nakapundo sila kung Gadlagan. Gisunod lang kay ko sila kay hinay. Kita ko na ilagan mong gabagrot laprino kabyo kilabuli blaring. Sila na akong gipanlagan. Gali kay ang ako niya gali nga may diferensya amo gali ito nga anak na ko mo overtake. Dito sila gid na sa lapo. Sila gid arok sang kuan. Hindi ko magpatigan nga muna. So mga kaugdanan mo ya sa subong din na. Ari di sila. Ari mo. Oo. Kay helper ko to mo. Sino ganing ngalan ta? Ako gali si Michael Casagalgo taga Sipalay City, Barangay Cartagena. Ano ang imo pamilya nakabanon? Oo, nakabalog galalain gali si mama nga mo na natamo. Punta. Kay ang problema kaya ako gina-contact sila kay way signal. So mo to action Eric ang kabahin sa pahayag sang driver nga si Michael sa natabo nga aksidente kaina kagari naman action Eric ang kabahin sa pahayag sang 10 years old nga na-interview naton dito mismo sa may City Hospital sa siyudad sa San Carlos nga gindalaman siya dito para ipa-x-rayan ang iya sini nga ulo kay
naigo guro sa matiga nga bagay, rason nga nakaangkon sa sang bukol sa iya sining nga ulo. So gin x-rayan sang mga hospital kay na didto kang natigayon manaton nakuhaan sang gamay nga pahayag ining 10 years old sa natabo nga aksidente kaupod sa iya pamilya sini nga tatlo gid ang nagtaliwan aksyonerik. Nya nasakay ka tong motor. Pila ka mo kabuok sa motor? Upat, dalas driver o bata. Nya naunsa man kapag bangga? Ikid lang ko. Nalagpot ka sa motor? Oo. Nya unsa may inyo dagan kusog hinay? Hinay. Nya ang truck nga kasunod sa inyo kusog hinay? Kusog. Kusog sa mga padagan? Oo. Nya ang drive sa imong ang driver sa motor nakakita sa truck wala? Wala. Unya pagkatabo nagunsa man ka? Katuloy mo gi. Apil ng hambog, ito nibira ng driver. Driver sa truck? Oo. Ikan ka? Sa kudkod. Kod? Asan ka mo padulong ka? Uli na. Pauli na mo? Asa mo pauli? Sa barangay Bago. Bago. Asa ka gibira sa dalom sa truck o sa ligid sa truck dapit? Sa kuwan, nabila. Asa man ni bila? Sa motor? Oo. Tangki. Tungtong sili. Jis. Jis, unsa kay pangalan mo to? Binji Junior. Binji Junior. Sa mo to, aksyonerik ang kabahin Oo. ng Son? ibayag. Klaro, talaga hindi nagpatay, napatay ni mag-asawa plus ang bata ilang nga 2 bulan, no? Oh, yes. Ang ining 10 years old, anong ni siyang mag-asawa? Utod ni siya ni Angelina Hirasol nga atong napatay man blang asawa ni Jumar. Bali na to, unis manghod. Oh, manghod niya. Oh, Ang manghod correct. sang babae ni nga napatay. Mm. Ay, okay. Ba't maayon nga swerte kay nakasurvive ang Diyos pero ang 2 bulan kang ang mag-asawa nga magulang niya, wag gid kasalbar, no? At mo gani aksyon Eric nga masubo dira kay nanistorya taman ang papa sini ni Angela dito sa may Angelina dito sa may PNP San Carlos. Ti wala na sila may mahimo when in fact aksyon Eric bago lang man ni gani ging kasal si Jumar kag si Angelina mo. Ay, agoy. Oo, kagati pagkasal nila medyo mayara na unod blang tiyan. Tama sila nga maging kasal na sila tapos nagbata sila 2 bulan. Why na? Why not imagine ang edad ni Angelina Hirasol is 19 years old mo? Kahubin pa sang babae, no? Ang laki pala yung lalaki ni, napatay. 29 years old. Hubin. Pura pa mga hubin ni. Puro ni mga hubin. Kaya mo ganing last year lang sila ginakasal. First baby nila ni. First baby nila. So ging kasal sila kabusong ni niya daan. Oh, medyo may unod ng tiyan. Kag October 25 actually nagabata ni si Angelina. Sus, grabe. So muna aksyon ni Rick no ang masubo nga nadangatan sa mga nabiktima kay na Sige. sa isa ka vehicular accident dire sa Maya syudad sa San Carlos, partikularmente dira sa Maya Barangay Prosperidad, syudad sang San Carlos Action Eric. So muning pila ka mga madulong naton nga mga balita sa karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava nag-aksyon Nelson Pateño. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Nelson Pateño makasilig ni nga aksidente in Arado gigilin ni sang 10-wheeler truck nga may karga nga tubi ang ginasakyan nga single nga motor sining 4 ni kita mong motor ginisenyo na sa 2 may karga yang 4 worst kay ang kabataan mo pang karga ang 2 ka bulan nga bata ni sa mag-asawa nga napatay man way gid kasalbar 3 gid sila. Ang mag-asawa napatay, ang bata nila nga 2 bulan patay man. May lang kay ang manghod sang asawa ni nga sang sining babae nga napatay nga 10 years old, why maano?
Kay ari ni siya kapungko sa may tangki sang motor. Kay pagbunggo, naglabog ni siya. Manakay dito sa tumupa man sa talog. Ay, grabe, no? Hindi mo mapulong ang aksidente, ha? Muna na halong-halong, kita permi. Baw, kaluoy man. Si Janilo Zanzino pa niya kaluoy man, no? Mas paring kinanong sa naluoy, mas kabataan. Sige. Alay sa report ni Aksyon Mirsor Pateño. Sa iluwan ng report ni Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Arlo Ticar, line number 2. Aksyon Arlo, please come in. Aksyon Eric, kinpahayag sa ato ni Talisay City Bureau Fire Marshal Chief Jubilin Samar nga wala sang foul play ang natabo as reported sang pila ka mga tao ini may angot sa natabo nga sunog sa puloy-an sa mga Diasanta sa may Hacienda Luciana, Barangay San Fernando, Siyudad sang Talisay sa tong nagligad nga Disyembre 25 sang aga. Base sa report sa mga arson investigator nga sigurado nga kandila ang ginhalinan sang kalayo kag hindi kaangay sang ginapasuni nga posible ginbasyahan sang kon ano nga likido nga makapamakot agod nga magdako sang hinali ang kalayo apisar sang ginaligar nga basa sadto ang mga materyales sang balay bangod nga nag-ulan sang mas temprano pa. Dugang pa ni Fire Marshal Chief Jubilin Samar nga ang cause of death ni Police Corporal Jobert Jasanta is asphyxia by smoke inhalation o kung nasuffocate si Police Corporal Jasanta rason nga inisya ang ginbawian sang kabuhi. Sa matandaan nga ang puloy-an sa mga Jasanta ang gintupok ini sang kalayo mga takna alas 4:30 sang kaagahon sa atong Disyembre 25 tuig 2021. More interviews and details mabatian buwas sa gabi sa palatuntunan Action Night Patrol Program. Sa pihak nga bahin Action Eric, dako ang pagpasalamat sa tagsa ka mga police station sa 3rd District area ini matapos nga makabaton sang gamay nga pamaskwa halin sa Action Radio Bacolod subong gid lamang nga hapon. Una nga nakabaton ang Madapla Municipal Police Station pagkatapos ginsundan ini Action Eric sang Victoria City Police Station kag ang ikatatlo amo ang IB Magalona Municipal Police Station, ang ikaapat Action Eric amo ang Silay City Police Station kag ang ikalima amo ang Talisay City Police Station. Sa isa ka interview ginpahayag sang mga katapos sang kapulisan nga ini sila ang matamis nga nagayuhom kag naghatag sang yuhom kag mainit nga pagkamyaw sang isa ka Happy New Year sa tanan nga mga katapos sang Action Radio Bacolod. Lakip naman ang ila sini Action Eric nga pagkamyaw sang Happy New Year sa mga pumuluyo nga ila sini nasakupan. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Arlo Ticar gikan sa 3rd District. Kami ako lang nila happy listening kay John Del Blue Season. Lina kay Sheila Magsa. Ang pagpanamyaw. Paring Paul Alonsagay dira sa happy listening lang. Mr. Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Minasipalay. Sa mga taga Philfower da may gabi, no? Kaginatay naman natin dira si Nanay Aida Julius. Nagapamati sa Cassia Store Villamonte. Si Macmac dira sa Banga Series Mansilingan. Alin kay Thea Liris ang pagpanamyaw. Kag kay Ginny Solgonda, family happy listening. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiro na sa Valladolid. Odora Villanueva, tamyaw ilang happy birthday buwas si Eric Villanueva. Mga si Lito kag si Manang Bet Tagalog da may kabigid no kay Joe Bea at Tagalog kay Tivor sa Sumag, alin kay J-Boy
Tagalog ang panamyaw, no? Bon Ignacio da, may gabigid. Sa kay Toto Manjo, kay Rodelin Mondido kasama, dira sa Paradahan Pandanon Morsya, ga-monitor gid sa inyo para tuntunan. When we come back, dugangan ta ato si Aksyon Balita, balik ka report na actually din na mo, so pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balita, ginadulong sa inyo sa Kaluwansang D3. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala ito damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamugin ko dito. At that time, no, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagid no? Naman ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story
pangmasa and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack Balaan Pirador para sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year: Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno
agod mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kaginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taguragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad last and final stretch sa ato sa palatutunan i-check tag report balik ni Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Eden, sa balik report, please come back. Aksyon na Eric naglambot sa 102,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu nagkuha si isa ka persona sa buy-bust operation nga ginpatigan sa Police Station 7 sa Purok Malapitan, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod, sining nga hapon. Ana dagpan ginkilala kay Great Austria, 36 anyos, kag residente sa nasamit nga lugar, kag ginakabig nga street level individual. Nakuha kay Austria ang 5 tanan kay Heatfield, transparent plastic sachet sa ginasuspetson Shabu, kag iban pang drug paraphernalia. Si Austria ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 7. Samtang duha naman ka persona arestado man sa buy-bust operation sa Silay PNP sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Syudad sang Silay. Ana nagpangin kilala sa ilan ng Rex Pinieves, 42, kag Rosalie Fuentes, 44, tanan residente sa nasabit nga lugar, kag ginakabig man nga street level individual. Nakuha sa duha
ang 7 ka gramo sa ginapatian shabu, balor 47,600 pesos. Balita ni si Patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon idinabos sa ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo! Night ka. There you have it, kapusan kapag pangalagad sa Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Bagat ako pinib, balik ini buwas Huwebes. Ato sa lima patrol la Unit Reporters in Action. Ganang pangalagad karon gabi, Action Roger Gotiv, Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Action Eden Aboso, back to back sa itong kapiluto, Action Papang Nixon Tahom, News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up din kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Balakay Talog, Sunod Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyo alagad ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Direct Magbaro, si Ringa Dios, amigo sa Hasta la Vista. Ayaw makalipat atis pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Mga ka-action sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. God bless the Philippines. Good night. Bye-bye. Good night. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,